Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Action Reports, first portion. Mga press cut ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alay. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes. Pizza 14 na bulan sang Mayo, tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa sur, norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Gobernador Lacson nakigbuylog man sa misa sa Cathedral Bacolod angot sa COVID-19 pandemic. Siyudad sa Bacolod nagahulat sang guidelines sa National IATF sa pagpatuman sang Modified General Community Quarantine umpisa Mayo 16. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga ginmando na sang Department of Interior and Local Government sa puwersa sang aton kapulisan magpabilin nga alerto sa pagpatuman sa mga tanan nga pagsulundan layi sang General Community Quarantine umpisa sa Mayo 16. Ini pagkatapos 61% gin-report ang pagnubo sang kriminalidad sa panahon sang Enhanced Community Quarantine. Suno kay DILG Secretary Eduardo Anyo, dapat hindi mangin kampante ang PNP bangod sa pagnubo sang krimen kag sabaylo padayunon ang istrikto nga implementasyon sang quarantine protocols. Nagapati si Anyo nga kung kakason ang Enhanced Community Quarantine sa pila ka lugar, isa ini ka-oportunidad para magbalik ang kinaandan nga buluhaton sa mga tao nga nagahimo sang krimen. Mabatyagan man sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ihimplo lang lokal diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagnubo giman ang crime sa gin property, ining kinawatay, hold up, pickpocket kag iban pa. Bangod kay wala sang madamo nga tao nga nagagwa sa ila puluyan. Naghagan-hagan man ang kasong pagbinunanay, linab-anay, linuthanganay. Naghagan-hagan man ang pagbaligya sang shabu, marijuana, kag iban pa. Dako kayo, dako nga porsyento ang ginhatag nga katawhayan sang Enhanced Community Quarantine sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kung magpadayon ini, masiling naton masyado katahom sang palibot nga wala sang kriminalidad nga nagaluntad.
apang balantayan pagbalik sa normal kung saan o ini apang ginasigahom naton madugay pa kag matukiban ang baksin kag bulong sa COVID-19 rason nga hindi pa kita tanan makabalik sa aton normal nga pagpangabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:45 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52. Morning. Lakbanwasang Bacolod. Ang mga reaksyon sang pila ka mga sektor daw nagasinumbaganay kuno ang pila ka mga mandok gikan sa nasyonal. Lain man ang ginpalayag kuno ni spokesman Harry Roque kahapon, lain man ang ginpalayag ni DILG Secretary Eduardo Anyo. Pero bisan paano, wala kita sang mahimo sa nasyonal kita nagaupod kag nagatuman kung ano ang ipapanaog nga guidelines. Kamusta ang aton mga kauturan? Kamusta ang aton mga dalanon? Kamusta mga merkado? Kamusta nagapangumpra karon nga kagahon? Ang iban arana sa mga merkado, ang iban gahimos pa agud magpadulong sa merkado. Are ang pipila ka mga presyo, yari ang pila ka mga sitwasyon sang syudad sa Bacolod upod sa aton patrol. Balita sa patrol. Nagaman subong si Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Sa aton pinalaga ka mga tagpalamati, good morning. Bukas na, no? Abri na ang Burgos Public Market para sa aton siling mga kauturan. Luyag kag temprano pang magpamalaklon kag magapalindahan antes kita nagsulod Action Fred sa area sa Burgos Public Market, of course. Pila ka mga checkpoint sa gihapon, no? Ang natalupangdan nakita na sa gihapon sa patrol subong aga sa diin ara sa gihapon ng mga kapulisan aktibo gidya aksyon Fred, no? O especially sa area sa Burgos Hilado, yung mga kapulisan naton sa idalom sa police station number 2 sa diin mga nagasulod sa gihapon action Fred, gina-checkar nila ang mga ECQ quarantine pass, no? Sa diin subong even number action Fred sa ato silang mga kauturan bisan diri sa sulod sa merkado antes ka makasulod kinalantaw sa gihapon action Fred ining mga check quarantine pass, no? Sa ato silang mga kauturan nga luyag gidya temprano pa magpamalaklon bisan ang aton sining presidente sa Burgos Public Market si Sir Ruben Casipe ang temprano pa, of course, no, naga-checkar kag naga-asikaso sa iya sining mga men and women sa Burgos Public Market. Idlaw kada kanini pato ay. O gani man pangita sin ko gani sinini pato ari to kagina indulaan nagtibrito siya kagina action Fred sining niya mga pista temprano pa. Sining ko, yes, pagkatapos asus pag talikod ko dula si action Fred posible, no? Paninda kuan pa siya ining ginataba action Fred nga kay pag-abre action Fred piho na mo siling ko ini piho na ni mangindulaan gid ni kay damo pa siya lalasaon nga mga baboy. Pero this time action Fred ang available subong sa ato sin nga mga kauturan sa isda pati si Maymay available ang iya sining matan kag marot, no? May tag pila subong aton sining marot, Mike? 180. 180 medyo nagtaas raw. Anong May pigaw pang supply. Pigaw supply? Jutay isda, Jutay isda, Action Fred. Marot ang kalabanan subong makitaan diri sa Burgos Public Market. 180. Mataan mo
pre tag pila? 160 lang. 160 ang mataan ti preska pag ni action Fred kinaamat-amat na hawas ang supply action Fred gikan sa banwas ang Valladolid no nga supply sa piyak sini si Nini punta ko ning isda ni Nini ano niya Blue Marlin Blue Marlin. Blue Marlin oo Blue Marlin na tagpila 400 na lang. 400. 400 na lang no 400 ang presyo sa Blue Marlin action Fred no while nagaplastar pa ang iban kay wala na madugay nag-abre ang Burgos public market sa isdaan nga area action Fred ang available man diri of course matambak naman sa pagplastar baboy naman no baboy and I don't know kung anong preparations nila kay Sabado na action Fred ma-modified na tamo at base damo na ni sila sang lalasaon kag ilihawon diri sa area Ulaton ta guidelines hulaton ta gidang guidelines no kay Mr. Demandar sa kay Sunny Demandar si Sir Subong available sir pila subong atong sining baboy subong ang unod 230 ang may tulana mo man si man 230 action Fred may unod kag ang may tulan basta karne gini siya pero ang kalabanan diri subong ang tiil kag ang ulo of course pila subong 160 the same na nin tiil the same na tiil Action Alvin yes action Fred ang atay baboy pila atay gali sir sang baboy pila 160 man 160 action Fred 160 ang kilo ang kilo yes sir ako 160 ang kilo bakli ko da kay ulian talang karon yes action Fred no 160 ang kilo sang baboy ati karona noted ni siya action Fred piho na ni ang isa ka kilo nga atay sang baboy ayos basi gusto mo kasudlan madinuguan o pila kasudlan ta pre 80 lang 80 lang action Fred no ang kasudlan and ti upod na diri action Fred ang kasudlan ti libre na ning dinuguan libre ang dugo libre ang dugo sir may nakita ko subong way pa kamo ihaw sang baka wala pa kay do pigaw pag subong maglanay pero sano ma-expect nga makaihaw ko mo baka sir balik sa normal mabalik ta ihaw okay mabalik sa normal action Fred balik na ang ilihawon no sang baka kagina pag antes kita nagsulod action Fred ang bugasan sa area sang Burgos Public Market ang abre naman no sa may Burgos sa may Hilado pala dampi Hilado Galo ang presyo sang bugas action Fred may aratag 50 ang 50 diri nga presyo action Fred amo na ni ang hambal tabala nagliligad mga ni siya organic especially ining red rice 50 ang brown rice 50 pesos man nga available pero siling ni Mr. Valencia nga may posibilidad nga magasaka pa ni pa next week ang kaso gid man magbalik sa normal ang baligya sa nga ila sini nga mga bugas may ara man tag 44 ang pinakadubon nila action Fred is 40 pesos kag 60 pesos ang pinakamahal pero 60 pesos action Fred amo ni ang pilit nga bugas Action Alvin yes, sir. Mintas tanto nga ara kita na paidalom enhance ka man general ka man o modified nga general community quarantine mintas tanto nga wala vaccine hindi kita kabalik sa normal naton nga pagpangabuhi. Yes, amo man ang ginambal taman action Fred bisa sa kagina garo istorya sila kaga nakaupod man sa aton go puro pamangkot siling ko expect naton mang ginatawag kag ginahambal sang kadamaan sang aton mga leaders expect mo ang new normal bag-o kag normal nga pagpangabuhi pero bag-o nga pagpangabuhi action Fred after sang sining COVID. So maning sitwasyon diri sa area sa Burgos Public Market and ang sitwasyon kag ang balita no gikan sa presyo sa merkado diri sa area sang Burgos Public Market ang ginadulong sa inyo sang CL Pito-Pito may 26 milligrams nga vitamin C
nagapapaskog kag asang immune system. Tikawan ang peke nga CL-7-7 nga nabutang sa mineral water, plastic bottle o kon lapad bottle. Ang CL-7-7 mabakal sa mga butika o kon farmasya malapit sa inyo lugar. Basta't laking CL-7-7, laging panalo. Pwede sa patrol, with aksyon ninyo bugina, ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01, mga nagapangunang nga presyo sa merkado. Ang lutuon ko karong nga agado preparado na to. Ginataan nga munggo May langka nga tinuktok bala. Pagkatapos, may batwa naman ko to. May ugabalingo naman ko to. May dahon kabuti naman ko ba. Eksakto gini karon. Parisan ko lang siya sa pinaksyo nga salmonite. Sos, kampyon Buta mo lang na siya sa paitan. Hindi gani. Butangan mo sa belasang demonyo nga katumbal. Kutitot, sos. Puerting ageya. Sabaw-sabawan mo jutay. May jutay nga mantika ay abaw sa pagkanamit. Wala tupong. Amo ng kampyon nga pamahaw karon nga aga. Inang espiso gilang gatabla. Sus sa kananam sa pagkananim kanamiton wala tupong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic. Alas 9 sang aga, tub-tub alas 3 ang takna sa hamon. Komportable, matinlo ang Life Extension Clinic, sigurado maserbisyuhan kamo. Bakal kamo sila produkto para nga magbakod ang atong lawas, magbakod ang aton immune system nga hindi kita dali tapikan sa balatian. Labi na gid subong nga kadelikado nga panahon bago sining COVID-19. Mabakal sa Life Extension Clinic ining pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay isang kanser, kagalo 105 ka pamalatian. Dalasa na ining pila ka mga kagaw nga nagalikop subong sa aton pungsod kag sa bilog nga kalibutan. Kay kung mabakod ang aton lawas, wala sang balatian nga mahimo magtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 sa iban nga pungsod na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang sa GE Esteban Building, Dalan, Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need
to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace, for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Agapasumbanwa, mapugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasa. Turan, bawa, kadumdum ka mo sang report kahapon, isa ka general gid sang kapulisan, gin-report siya, nga nagiwat sa siya kadlawan, porte kuno ang siya na mo usamo sa mga opisyal sa kapulisan kag iban pa, uy gin-report siya, ti siling ni NCPRO Chief Police Major General Debold Sinas, niyang birthday party ko, natural ang inaya sa mga katapo sang kapulisan, ang panawag sa na niya, Manyanita. Ang silingon sang Manyanita, inablang tradisyon sa militar kag kapulisan, nga kung birthday sa ila opisyal, aga pa, gabugtaw na sila ka magtamyaw sa malipayon nga pagsaulog sang kaadlawan sang ila opisyal. Pero siling ni Sina, siling niya nagpalayag kuya, kag nagambal ko sa bisita, kung ma-observe kita sang social distancing, kag iban pagid, nga mga tika nga para hindi abi maglaton ining COVID-19. Pero, ang malain, kay nakudakan mo. Gikudakan sa isa ka reporter bla, ya daw, kasi na mo usamo mo lang to. Aba, ang reporter, journalista nga nag-report, kinakas nila sa listahan sang pwede kakwa balita sa katapo sa kapulisan. Pero kahapon, nagpalayag man ang PNP Chief Police General Archie Francisco Gamboa, niya ti daw wala man ko sa nakita nga ginlapas sang aton mga kapulisan. Pero sa gihapon, ginpalayag nga dapat imbestigaron ini kung matuod nga ini siya naglapas sa mga pagsulundan sa dalom sang enhanced community quarantine. Kaya ang kapulisan ang mga patuman, ti ang kapulisan man ang galapas kung matuod ining aligasyon. Todo dipinsa man na ining general. Pero sa nasiling tada, depende ina sa investigasyon, kaya ang kuda kuno to ang ginpadala, ginpagwabla sa mga social media nga ni, niya edited ato. Ti ko nalo ka matuod sining balita, ulak tonta ang resulta sa investigasyon, mayo man na. Ang aton sining nagapangunang nga opisyal sang PNP, kay wala man siya nagpalayag nga nagaapin siya. Nagsiling siya nga daw wala man siya nakita nga bayulasyon, pero sa likod siya ginmando man ang investigasyon para makita sa pumuluyo bala nga kung kasubong nila nga katapo sa kapulisan, wala pinilian. Sibilyan ka man kag kapulisan, kung naglapas ka ginman sa mga pagsulundan, dapat investigaron, kag kung may kamatuoran, dapat papanaugan sang penalidad. Amo ini, ang natabo
birthday party lang. Muna kung kaisabla. Kabudlay, no? Kung sa dalom ka sang enhanced community quarantine. Kung sa matawhay kita nga pagpangabuhay kag normal ti porte amak mo birthday ka general sus ano ayan guro nga pinalupok kag ininom ti bisan pa nga nagtulotamyaw lang nagtipon-tipon na disgrasya pa daw paimbestigaran pa kay gin-report sang isa ka reporter ang reporter daw magatdan pa kalain. Action Radio Philippine Standard Time las 5:11 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radio Bacolod kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Sagsay anong ang kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat kit sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo
Padayong Aksyon Radyo, salamat din sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontakto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Oh, kapi-kapi kita, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Sa may mga diabetes, mayo ini, kay wala ni kalamay, natural sweetener lang. Nami sini, kay kung gakapi ka sini, nga hindi ka makaitsar, mayara kita pila ka mga kauturan, gareklamo, 2, 3 kadlaw, hindi magbuang higko sa ila sini nga lawas, delikado inabyan, kay hilo na ina siya. Kinanglan ko ano nagasulod nga pagkaon, magwa gidi na siya. Di may ara yang budlay mag-itsar. Ang aton rekomendasyon, bilog nga pamilya, kapi-kapi kamo kada kagahon kagapon sang Dr. Alfred's Green Coffee. Labi na gid ining hindi makaitsar. Sigurado gid nga mangin best friend bugid ang komporto makibot ka lang. Kay ang Dr. Alfred's Green Coffee loaded ini sang phytonutrients panawag saya natural colon cleanser. Kay kung matilo ang colon mo, malayo ka sa masakit. Ang manami pagid sa Dr. Alfred's Green Coffee kay pwede siya. Kay lulo, lula, nanay, tatay, kag kabataan. Nga pwede sa kabataan mangod non-acidic, non-addictive nga kape. Ang manami pa kay gapaabre ini sa ilang memorya, daw wala ginakapoy, daw wala ginatuyo, mapagsik priming kabataan. So, sa sulod sa puluyan, amo ning gamito naton Dr. Alfred's Green Coffee. Mabakalin nyo ini sa tanan nga sanga. Sang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Si Presidente Rodrigo Duterte, posibilidad hindi niya mag-intra sa isyo sang provisional franchise sang isa ka television network, ang ABS-CBN. Amo ning ipalayag kapon sang spokesperson sa Malacañang, si Harry Roque, siling ang desisyon sang Kamara sa tong Miyerkules nga ginpasar ikadwa nga pagbasa ang House Bill 6732 nga naghatag sa network sang temporaryo nga lisensya valid until October 31, 2020. Provisional nga prangkisa nga inisya makapalayag na. Ti siling ni Roque ginarespito sang presidente ang co-equal branch sang gobyerno. Mansiparado ini mo ang iya sang legislative, no? 3 man lang mo. Kag ang iya sang opisina sang presidente kag judicial. So siling ni Roque wala rason nga mag-intra pa si Presidente Rodrigo Duterte kay ginarespito yaman ang pila ka mga hagna nga ipasar sa Kamara plus ang Senado. Nya basta daw wala lang sang daw medyo batok sa layi. Wala rason
nga mag-intra ini si Presidente Rodrigo Duterte, no? Itagaan temporaryo, provisionary, hasta bulan sang Oktubre. Kaya ang ABS-CBN tinag-off-air sila sa itong Mayo 5 pa. Pagkatapos nga ang National Telecommunications Commission naghatag sang paandam untat kamo kay nag-expire na ang inyo prangkisa. Dinilapan man sang intising iya nga palayag sa hearing sang Kamara nga maghatag sa sang provisional nga prangkisa sa among television network. Pero sa nasiling tana, initanan provisional. Initanan temporaryo. Pungkuan pa ini sang Kamara. Kag sa among pagpungkuan ay duha lang ang hulaton ta nga mangin desisyon. Tagaan sa another 25 katuig nga prangkisa ang ABS-CBN o kon hindi nagid kakaso nagid ang prangkisa sa among television network. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:22 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Philippine Standard Time, las 5:31 na. Dire kita, balita na ton sa City Hall. Siyudad sa Bacolod nagahulat sang guidelines sa National IETF sa pagpatuman sa Modified General Community Quarantine umpisa
Mayo 16. Balita City Hall. Detalye upon kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong action Fred, ginaabi-abi ni Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran ang chairman sa Bacolod IATF ang panibago nga pronouncement sa National IATF Action Fred nga ang mga lugar nga ginpaydalom sa low risk areas ang dapat nga ipaydalom sa modified general community quarantine umpisa sa Mayo 16. Ginpahayag sa ang vice alcalde nga nakibot ini sa panibago nga palayag sa gobyerno nasyonal pero iya Action Fred ginalantaw nga maayo ini para sa syudad sa Bacolod. Suno kay Familiaran, base sa abiso kung panugyan sa World Health Organization, dapat gradual ang transition kag maayo man suno sa iya nga na review sang gobyerno nasyonal ang guidelines kag ginpaydalom ang 37 ka mga lugar nga ginakabig low risk areas action Freds sa modified general community quarantine. Nagpangabay si Familiaran nga hulton ang panibago nga guidelines nga igapapanaog sang gobyerno nasyonal. Bangod ini ang magagiya kay Bacolod Mayor Bing Lunadia sa pag-issue ni Action Fred sa mga panibago nga mga executive order nga mo ang ipatuman umpisa Mayo 16. Sa statement naman nga ginpagwa ni Mayor Bing Lunadia, iya diri ginpahayag nga maga-comply ang syudad sa Bacolod sa panibago nga rekomendasyon sa National IATF. Wala tonta ang guidelines karon kay dira na si Mayor makuha sang iya guide man of his issuance ang executive order. Na hindi siya lang mag-conflict sa national or compliant ka sa national directives. Nabatean si Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran. Sa mga kaaksyon nato na hindi magkalipat nga maginom sang Santon Plus Gold halungan nato ng aton ikaayong lawas pagi sa paginom sang Santon Plus Gold. Agud manikawan ang mga masakit dapat epektibo nga food supplement ang aton ginainom. Rekomendado ang Santon Plus Gold mas gin panamik ag mas gin pa epektibo bawod mera ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, margoso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig sa diabetes, hypertension, inflammation kag iban pa. Santon Plus Gold mabakal sa mga butika. Kag syempre aton man gina-recommend ang Life Extension ni Coffee Mix. Mag-switch na sa healthy nga kape, Life Extension Coffee Mix. Life Extension Coffee Mix ang mayroon sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract, kag Vitamin D3. Ang Vitamin D3 makaaksyon sunod sa DOH ang makabulig pabakod sa aton nga immune system, batok sa mga viruses, kag iban pa nga respiratory tract infections. Ang Life Extension Coffee Mix sa mabaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building Lacson City, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 na kita. Ang aksyon sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:34. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
mga kaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Action Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Diri kita, balita naton sa Kapitolyo, Gobernador Lacson nakigbuylog man sa misa sa Katedral Bacolod angot sa COVID-19 pandemic. Balita Kapitolyo. Detalye sini, Ponte Aksyon, Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Isa si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga nagatambong sa misa nga ginpatigayon sa Bacolod Cathedral kahapon sang aga. Misa ini nga ginpatigayon para nga makalampuwas na ang aton pungsod sa siring COVID-19 pandemic. Si Lacson ang gina-imbitar ni Bishop Patricio Bozon nga magtambong sa siring kahiwatan. Ini ang gintawag man nga consecration sa nga Immaculate Heart of Mary nga ginupdan man sa nga Diocese of Bacolod. Kabahin sa National Consecration to the Immaculate Heart of Mary kagkadungan na ni sa ika-103 nga anibersaryo sang apparition sang Blessed Mother in Fatima. May una nga guidelines nga gin-issue ang Catholic Bishops Conference of the Philippines para sa National Consecration sang Pilipinas sa tion sang coronavirus disease pandemic. Yan nga selebrasyon ang gin-umpisaan tagi sa papanguyo sang Holy Rosary. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hinovaya. Una sa balito na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Diri kita, si El Pito-Pito. Amo ni siya ang vitamin C nga kinanglan naton sa tion karon nga masyado kadelikado nga panahon. 26 mg vitamin C nagapabakod sa inyo immune system, nagapabakod sa aton lawas nga hindi kita dali-dali tapikan sang anuman nga pamalatian. Bangod sa kaepektibo sang CL Pito-Pito, may pila ka mga nagasunod sini sa iya. Nagabaligya sa piki, nagapamalay-balay, ang iban ginabutang sa mineral water, ang iban ginabutang sa plastic nga botilya, ang iban sa lipid nga botilya, tisiling sang management sang original nga si El Pito-Pito, hindi kamo magpasimpalad nga magbakal, posible piki ini. Para nga makasigurado kamo nga hindi piki kag original gid nga si El Pito-Pito ang inyong mabakal, kadto kamo sa mga butika, mga parbasya, inaya sigurado gid nga hindi piki ang inyo mabakal. Kung ang isa ka iniblang tawag naton si El Pito-Pito, kung maayo ganing resulta ya, kag epektibo kayo, madamo ina ang magasunod, kag madamo ang nagapike. So, pili gid ha, parmasya, butika gid bakal, sang original nga si El
pito-pito. Bangod ang laking siil pito-pito, laging panalo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:47. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si... Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51 na. Diri kita. May ara bala, pipila ka mga salawayon panaton nga mga kauturan na sa gihapon nagalagaw-lagaw, may kurpyo kag iban pa. Pipila naman ang mga nagkaladakpan, kabay pa nga nagadyutay diri sa syudad sa Bacolod, gadyutay man ang salawayon. Aber, tukion tayo na pagi sa aton patrol. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, kamusta? Aksyon Fred, nadugangan. Ano? Nadugangan. Nagdamo, pagit? Oo, kakunti kapon siyam. Yabaw, subong Aksyon Fred na imo 25. Klein. Muli ang BNT 5 nga nagka-violar sa curfew na dalasa na diri ang violation man sa Licorban. Actually, sa station number 5 Action Fred, 5 ang nagkaladakpan and 3 out of 5 nagkaladakpan kay may violation man sa Licorban. Ang nagkaladakpan ni isa diri kagabi ang nadakpan sa Cityville, Barangay Estefania. Nadakpan nga paglakaton, nakainom pa Action Fred. Naman sa nga kagahod, duha man ang nadakpan sa Purok Isla, Barangay Villamonte.
mga alas 12:30 antak na kay nasang kagahon, hubog man or rather nakainuman. Sa station number 6, isa ang nadakpan, nakainuman Action Fred. Alain ka nagmaoy man sa kwasang ilapuluyan. Iliging kilala kay Arlon Quizon, nagapuyo sa Purok Masagana, Barangay Takuling, dari siyudad sa Bacolod. Actually, unin ni siya nakita sa Tanod. Kagagin pa pauli, nagpati man Action Fred. Kung nakapauli na, asusta kay nagwal dati sa kwasang ilapuluyan. Nag-iskandalo, ginaway pa ang uto dya. So, gintawgan pulis at nakabayular na sa ECQ, may violation pa sa Licorban. Sa station number 7, Action Fred, 11 ang nagkaladakpan sa area sang Barangay Mansilingan kag Barangay Vista Alegre. While sa police station number 8, 8 Action Fred ang nagkaladakpan sa area, may 4 sa area sang Pahanukoy, 4 ang sa area sa ang Barangay Tangob Action Fred, no? Umuni ang nagkaladakpan kag nakabayular sang ECQ diri naman sa area sa siyudad sang Bacolod. Sa station number 1 to Action Fred, may nagreklamo man to kay tuyo kung tani sudlon sang kawatan ng yasin nga puluyan. Ang tagreklamo kilala kay Mary Lynette Esmeralda, 27 anyos, nagapuyo ni siya sa Lacson, San Sebastian, Barangay Tito diri sa siyudad sa Bacolod. Sa aligasyon sang tagreklamo kahapon sang hapon, samtang nagwa lang makadali, sus kay may duhaman ka wala makilala nga persona nagsalipot-pot sulod kuntani sa ilasin nga puluyan kag tuyo nga magpangawat apang sang pag-abot asos kay kadasig nagdalagan ining mga wala makilala nga mga tagpangawat. Balita reports sang patrol, by the way, sa aton pinalangga ng mga tagpalamati, hindi gid magkalipat nga mayara kita, no? Dr. Alfred's Green Coffee, fortified with mangosteen, xanthones, kag stevia. Makabulig agud ma-prevent ang colon, kag ginapagwa pa ang higko sa imo tiyan, agud malikaw kita sa balatian. Sa Dr. Alfred's Green Coffee, nakapangapi ka na healthy ka pa. Be fit, be smart, be healthy. Take Dr. Alfred's Green Coffee. Reports ang patrol. Ang aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayong
dayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time on minuto ang nabilin mapangot kita sa takna alas 6. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,